Sa Good Vibes, cash, cellphone kag mga gadget nga nagkala-recover sa nga bumbero sa nagakasunog nga building ang gilayon nga nabalik sa Tag-iya. May report si Romeo Subaldo. Natabuan nga pagkadto sa South Terminal si F1 Glimmer Villacanas sa makalabay sa nag-aasu nga building sa corner sa Gonzaga kag Lopezina Lunes ng gabi. Gani nakatawag siya gilayon sa ilang base kag nakapahibalo nga may sunog. Gani madasig nga nakaresponde ang mga bumbero. Nanawag sir, pag nawag namon is ara at sige dara naman doon na. Dasig naman lang. Hilapit naman Lopezina, Yes sir, no? dapat naman Lopezina. Pag timing man nga pag layo mo man kami gawa mo nakita na namon ng kalayo. Then pag panawag namon, timing nga pag abot namon sa scene, amo man ang ano nato ng petak na namin. Grabing timing mo, sir. Ka-timing gid. Nagbinuligay na sila sa mga volunteer groups nga unahon kuha sa ibabaw ang mga natrap nga mga persona nga yara sa 3rd ug 4th floor. Si FO Turonel Ivan Labansawa naman ang arson investigator. Pagsulod sa lugar sa sunog, ginapang-usisa niya ang mga butang sa sulod sang building para mahibaluan kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa iya nga pag-usoy sa building, may nagalakitaan siya nga mga cellphone, gadgets, pati na cash. Iya inigilayon naging turnover sa nagarenta sa building. Nahangpan niya nga sa sining nga sitwasyon, importante sa mga tag-iya nga ma-recover ang mga ining mga bagay. Nakibot ko nga may nag-rain kung may nagsiga. Nakibot ko yan nga nagaba ko din nga wala ko daw ako nasistan nga part may cellphone di. Kita kami dito nga laptop kag isa ka box nga may may node nga tablet. Sunod sa mind ko ti aloy man sa tao sunugan na kuan mo pa. Gisa pa way man tabi nagdako sa mo nang iyo nga mangwa sa hindi mo. Gani para sa kay Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodeli Gaspi, dalayawon ang ginihimo sa mga bumbero kag dapat nga sundon sang iban. Commendable action, no? Nga dapat nga aton ini padayonon kag aton man ini tagaan sang commendation. Kay isa ini kadalayawon bagay. Ang duha, amo man sadto ang nag-uli sang cash kag mga pagkabutang sa isa ka babae nga nasunugan sa barangay Alihis sa Bacolod.